Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogid, sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Isipon nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:33. Oras, builog na giradulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag builog man nga giradulong sa inyo sa kalwan sa klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, extend food supplement for men, kag sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Taliwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi gid sa aton nga makauturan sa 180 ka mga barangay sa aton syudad sa pilutaran ka mga distrito. Sa mga taga distrito sang Lapos, Lapasaro, Mandurriao, Molo, Rebalo City proper. Kag sa aton matanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan
sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sa Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Dakit na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwan. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayang gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Duwa kita nga magatalakay na sang pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Pod naton karon sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Pod sa piloto sa K5 Jason Talaron. Samtang mga kaupon man naton karon ang mga pilapagit ka mga balita kag information. Karin sa iban pa naton nga mga ka-K5 beat reporters nagikan sa Iloilo City Hall. Naton si ka-K5 Chenny Kauyunan, Provincial Capitol, o sa ka-K5 Alex Escalante. Kano na tipon man nga mga balita ka information nagikan kay ka-K5 Kim Caruyo and ka-K5 Karen Badilla. Sa kinandan po naton diri sa technical side ka-K5 Andre La Pastura. Dato niya yung center po naton si ka-K5 Rachel Haka. Kinandan ako naman yung ka-K5 yun Aluhado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Dahil sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 today is Wednesday January 8, 2025. Wow. Sa 8 na kita subong edisyon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Yan sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa atong makauturan. Prepara na kamo sa mga pila karon ka mga dalagko na nga mabalita ka information nga inyo mapamatian diri sa ato sini nga pagpangalagad. Aton karon ita Miyerkules ng edisyon sa pagpangalagad na sa K5 Night Watch. Mayong gabi gid sa inyo tanan-tanan sa aton nga makauturan mga especially ang mga nagabugtaw pa subong nga gabi diri sa ato sini nga pagpangalagad, nagamonitor tanan nga mga taxi drivers, tricycle drivers sa kutob sa ato sini nga mga pumuluyo nga pulaw-pulaw pa subong nga gabi, mga security guards, mga call center agents, good evening, nurse, doktor, maestra, mga sastre, mga mga adiktos nga mga nagapululang kalimutaw sang higop. Ano tamyaw ta ni sila man mga mayang gabi man. Buinisit nga gabi. Sa mga adiktos da nga mga nagapulula mga kalimutaw nagasuluyop sa syabo da. Ayo di kakak kamu manda kamu kedugay-dugay aran ama de si Aron. Pandakpo naman kamu liwat. Sino pang nagamurudat ng kalimutaw subong nga gabi. Tanan-tanan na. Kaya mga nagabugtaw subong nga gabi, may gabi gid sa inyo tanan-tanan. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Sana kamu da. Ayos lang. Naman sini nga mga followers nga naga-monitor diri sa ato sini nga Facebook page sa K5 Night Watch. Diri sa ato sini nga pagpangalagad sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Ay gabi man sa inyo tanan-tanan. Oy, sa mga naga-monitor daw, may ara kita nga mga kauturan nga nagasukna sa ato no. Siling nila K5 John. Ya ako siling ang imo nga makwan. Ya ikaw ang ako siling ang pampatulog kong gabi. Ya katulog na ko siya kong gabi kadlaw pa sa imo mong. Ang pulaw pa kami. Amo nang importante da.
Samtang pulaw-pulaw kamo. Pag nagapamati diri sa aton nga pagpangalagad, kayuhom-yuhom kamo samtang kita nagaplastar sa pagpangalagad sa tion sa gagabihon. Ayos. Standby kamo kay sa ato sini nga pagpangalagad mga K5 ang iba nato sini nga mga ilikoton subong nga gabi dugay-dugay. Maging kaupon mo naton karon ng local pag-asa para makuha nato ang latest weather report diri sa ato sini nga pagpangalagad. Lakip na mga pila karon ka mga situational report nagikan sa patrol with ka K5 Aaron Lloyd Rifuyo. Lakip na mga pila karon ka mga dalagko man nga mga balita ka information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton sini nga pangalagad mga ka K5. Sa aton karon nga mga headlines sa aton sini nga pagatalakayon sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad mga ka K5. Sa aton karon nga mga balita lokal. Opening salbo sang kasadyahan sa kabanwahanan. Buwas nga adlaw mangin simple lang kuno. Tantang Iloilo Provincial Police Office nagapanawagan sang bulig sang publiko agod gilayon nga makita si dismissed police officer Layman Otsinta nga ginakabig notorious nga hold upper. Amo ini mga ka-K5, amo ini siya ang pulis or dismiss nga pagkapulis. Amo ni siya mga ka-K5 ang dismiss nga pulis nga ginreport nga isa sa mga nagapagpang-hold up dito sa may Barangay Santa Fe sa Banwa sang Pilar sa probinsya sang Capiz mga ka-K5. So amo ini ang dismiss pulis mga ka-K5 nga ginreport nga napang-hold up dito. Ang style nila mga ka-K5 amo ang nagsoksok sang bayo kag uniforme sang pulis mga ka-K5 kag nagpanglambat dito sang mga hinte sang Coca-Cola dito sa may Barangay Santa Fe Banwa sang Pilaro. Pagkatapos ginhambalan kag ginpadulog ang salakyan kag ginhambalan nga dulog anay kay may kontrabando kuno nga mga karga ang ining salakyan. Likom sa ihibalo sang sining tatlo tanan ka mga hinti sang Coca-Cola. Ginreport mga ka-K5 nga abaw ginpang kuha na gali ang ila sining nga mga collection. Ginpanggapos ini sila kag ginpang busalan mga ka-K5 kag ginpang kuha ang collection nga nagalabo tini pang kabilugan mga 4.5 million pesos including na diri ang mga cheque mga ka-K5. Samtang storyahan tanan karon diri sa ato sini nga pagpangalagad ay ning pag-apilar karon sang taga Iloilo Provincial Police Office nga makasugid sang ato sini nga mga publiko makasugid kun diin nagapanago ining dismiss nga pulis mga ka-K5 nga si Layman Otsinta. Kanami kapilido sang yudi kakak yaw Otsinta pa. Ginakabig ini siya nga notorious nga kriminal, notorious nga hold upper. Samtang sa iban paginaton nga mga balita, iban panaton nga mga headlines diri sa aton nga pagpangalagad. City government ginton over na ang tatlo tanan ka mga bag-o nga mga patrol car kag 80 tanan ka mga assault rifle sa Iloilo City Police Office. Tapos kinauyatan ni Mayor kag ginataya-taya ang pusil. Ang kamot yara sa trigger. May guro kagi ni sa ginatawag nga gun safety seminars Mayoray. Always kina basta gani nga nagauyat ka sang pusil. Either wala man na sang bala o kung wala man na sang magasin ang pusil, automatic basta mag-uyat ka, ang kamot mo dapat wala naga-trigger in. Ang iyayang kamot niya to sulod sang trigger. Heyo ka nagapitik pa. Nga taya ay ginapitik. Kanamiton nga klase. Mga ka-K5. So, istoryahan tanan karon diri sa ato sini nga pagpangalagad ay samtang sa ato naman nga mga balita nga mga balita lokal iban pagin nga mga headlines diri sa ato sini nga pagpangalagad. Construction worker nakuhaan sa masobra 1,200,000 nga ginapatihan nga balor sang ginapatihan Shabu
sa ginhiwat nga drug bypass operation sa distrito sang Lapos. Samtang may ara pagid nga masubra tunga sa milyon nga balor mga ka-K5 sang suspected liwat nga shabu. Ang na-recover naman sa ginhiwat naman nga drug bypass operation sa Banwa sang Uton. Sa kabarker pagid nakuhaan sang 408,000 nga balor sang suspected nga shabu sa drug bypass operation sa Mandurriao. Puro lang tanan na drug bypass operation ng balita. Tag may ara pagid ka-K5 nga anay tokhang surrenderer ang gindakop na maliwat sa ato sini nga mga pulis. Sa ginhiwat na maliwat nga drug bypass operation sa may Banwa pag isang Uton. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita kag information, may isa ka shooting incident. Flash report. May ara nga isa ka shooting incident nga nagluntad mga ka-K5 subong ilamang nga gabi. Ira sa may Barangay Barok sa Banwa sang Tigbawan. Mga alas 8 gilamang subong nga gabi. So gani standby kamo kay may mga follow-up report kita sinakaroon nato sini nga mga patrol reporters diri sa ato sini nga pagpangalagat. Samtang sa balita nasyonal, mga manunodlo nagapanawagan sang 50,000 nga monthly salary sa 2025. Kagamay sina sang 50,000 nga hindi paghihatag ini man. Na hindi paghahatag sa atong gobyerno. Ginakawat malanggani na sang mga kawatan dira sa atong sining nga gobyerno, mga ka-K5. Dapat ihatag na ina sa mga ordinaryo nga mga manunodlo ang 50,000 pesos nga sweldo sa kada bulan. Ang 50,000 ka pesos mga ka-K5 nga sweldo sa kada bulan, masyado ina siya kagamay pa para sa atong sining nga mga manunodlo. Komparar mga ka-K5 sa iban sini natong sini makauturan nga may mga sweldo nga nagasubra sa 50. Ang 50,000 pilagin man naman to sa kadako-dako sa mga balaklon subong perti ka mahal sa mga balaklon subong. Daulo sa Luzon na gani na kaigo ng 50,000 hindi pa na mahatag sa gobyerno. Ginakaukaw malana sa mga pila ka mga public official ta. Ila pinagi sa gobyerno nasyonal. Kagdiri masaton sa mga gobyerno lokal pangkabilugan, general mga ka-K5 nga kwan. Ato sining nga gina-general, wala kita sa mga ginatumod nga mga lokal nga mga lugar, mga lokal nga mga pamunuan, kundi general. Ang kwarta ginakawat man na sang pila ka mga opisyal sa gobyerno. Gabi nga hindi nyo na paghihatag abi sa ato sining mga manunudlo. Ining 50,000 nga ginapangayo nila nga sweldo sa ining tuig 2025 mga ka-K5 kay nga deserve ina nga to sini nga mga manunodlo. Without them, hindi kita makaangkon sang kinaalam mga ka-K5 kung wala sang mga manunodlo. Subong siguro hindi ko announcer, subong siguro hindi ko medyaman kung why ako pa. Tudloy sang akon nga teacher how to write and read. O hindi bala K5 Andre. Kung why kita pagtudloan sang ato sini nga mga manunodlo sa una kung paano magsulat kung paano magbasa. Mga ka-K5 laban-laban subong nagawakal ko di sa kwan sa kahanginan pero hindi maintindihan kung ano akon ginawakal, di ba? That's why ang ato sini nga mga manunodlo deserve ini sila nga dapat makaangkon sa dagko nga mga sweldo. Kay may lang kon laon na sila kag mga wala sila sa mga asawa kag bana. Kay nga pero kung may mga pamilya man sila, may mga kabataan man sila, kinahanglanon man nilang madawa-dawa gawa nga sweldo. Hindi na gani na sila makahatag sang dako nga tiyempo sa ilang nga pamilya. Bangod sa ila sini nga pagkabisi sa pagkasako nila sa tudlo sa ila sini nga mga kabataan sa mga estudyante nila. Pagkatapos ang sweldo gamay-gamay pa. Ang pulis gani nga pertik na mo rakit, iban gaintra pa sa kwan. Ang iban gaintra pa sa sindikato. Iban nga mga pulis do si mga haslo pa. Mga ka-K5, iban ha, hindi tanan ha. Iban nga mga pulis nga gaintra pa sa illegal drugs. May mga pulis gaintra sa sindikato. May mga pulis nga hold upper. May mga pulis mga ka-K5 nga may mga bata-bata nga pangurakot sang kwarta sa bisan din nila mga negosyante ginapang ngayo-kayoan.
mga ka-K5. Lagko gani mga sweldo nila nga may mga racket sila nga iban. Ano pa ginayan ng iban nga to sini nga mga manunudlo nga mga kauturan ato mga manunudlo naton dira na gid lang nagasalig mga ka-K5. Dira na gid lang nagasalig sa ila sini nga mga sweldo, and beside that why na sila sa iban pa nga mga extra kaya nakuhaan sang sweldo kaya masako na ini sila katama. Sang una nga tiyempo ang ginahimo gani sa iban nga mga maestra naganegosyo na lang sa ilang eskulahan kabaligya iskindi kag iban pagid nga mga baligya para makanegosyo lang para nga makauli extra income sa ila sining kagalingon. Di ginabawal naman na sang depende bla. Istoryahan tala karon mga ka-K5 diri sa ato sining nga pagpangalagad. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, sa iban pa nga mga information. Sino? Aaron? May flash report kadto sa Tigbawan sa shooting ara sa Subong. Okay, so daligid lang mga ka-K5 i-check naton karon ang dugang flash report nagikan sa Patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. K5 News FM Flash Report. Sa sining shooting isining lalunta subugida mga gabi dito sa may area sa Barangay Barok sa Banwasang Tigbawan. K5 Aaron, go ahead. K5 Zone, alas 8 subong nga gabi nagluntad ining shooting incident diri sa may Barangay Barok, Tigbawan na Iloilo. Base sa ato niya pangusisa dito sa may area ka K5 Zone, may isa diri ka pilason kag tawgon sila may ang biktima ka K5 Zone naging kilala kay alias o kung kay Certain Nestor kaya mo ning napilasan sa tiyan niya. Sa karon ka K5 Zone isuno pa sa information nga at large ang ining suspect kag ining suspect na kay K5 Zone residente manandi sa Barangay Barok samtang ang biktima residente sang nasambit nga lugar o barangay ka K5 Zone. Sa karon ka K5 Zone padayon pa ang investigasyon sa Tigbawan Municipal Police Station sa area kag kasubong ang hot pursuit operation batok diri sa suspect ka K5. Ang suspect na identify wala pa sang information ka K5 Zone. Ang wala pa kita sang information nga nakuha sa area kay nagasako pa ka K5 Zone ang ato niya kapulisan. Okay, ano ang initial nga information ng biktima ni inang ano ang information sa sining biktima sa iya sining pagkatawo kag balik ka K5 Zone ang biktima ni gali ka K5 Zone mo si Nestor Templo pangayaw na lang isa gali ka K5 Zone dira sa may Barangay Barok. With regards naman sa iyang background kung pagkatao ka K5 Zone amo ning ginatingwaan naton nga mahibalo since nga pangayaw ini siya kag kasubong man sa suspect diri ka K5 Zone nga ginpahayag presidente sang nasambit nga barangay. Ang suspect taga dira. Yes, ka K5 Zone. Tapos ang biktima pangayaw. Pangayaw ka K5 Zone. Taga diin kuno ning biktima. Ang amo na ka K5 Zone wala pa kita sa information. Okay, sige. Kung taga diin siya. Kag way pa mga balaan kung di nang pilas kag kung sa diin sa gindalang nga ospital Subong way pa man. Initial ka K5 Zone may pilas ni kuno sa tiyan ang biktima kag amo ni check ta posible ka K5 Zone malapit ng ospital diri sa may Banwasang Gimbal o kung posible man diri pa Iloilo City. Ang mga K5 Zone makol kita liwat sa Tigbawan Municipal Police Station para sa dugang pagiging mga detalye. Sige, salamat kid K5 Aaron. Sige ka K5 Zone ini nga flash report kaya dulunggid sang sa inyo sang DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa. Kaupod sa patrol si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. Nabatian mga ka-K5 ang flash report nagikan sa Patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifuyo. May kang tanan sining shooting isining nagluntad subong ila mga gabi dira sa may area ng Barangay Barok sa Banwasang Tigbawan. Standby kamo sa mga follow-up reports nagikan sa Patrol. May kang tanan sa sining insidente mga ka-K5 Kaya madugay-dugay paano na to ng mga follow-up report. May kang tanan sa sitwasyon sa biktima. Yung report na may pilas kuno sa tiyan
Ang suspect sa report taga dira sa mga lugar. Anong motibo? Paano ini natabo? Ini mga ka-K5 ang pagluthang sa sining biktima mga ka-K5. Sa ato sining nga pagpangalaga ang mga balita ngayon batayan ang Boylog Man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500 The Superior Antioxidant. Sa aton nga mga kauturan may mga ginabatsyag na balakamo nga mga pamalatian sa inyong lawas. Ilabi na sa diabetes, inang hypertension, taas ang kolesterol, nagahubag ang atay, iban pagid nga klase sa mga pamalatian katulad sang cancer. Ilabi na ning sarcoma cancer mga ka-K5. Oh, pinapaghulata pa nga maglaptay ni kag magdamo pa kag maglala pa sa ato sining nga lawas. Kinanglan na naton nga mainom mga ka-K5 sang Klinika DTX 500. Bangod kay ang Klinika DTX 500 mga ka-K5. Kag dapat may Klinika DTX 500 kana kag Klinika may TC. Amon isang partner no mga ka-K5. Nga sa diin nga ang kinanglano naton nga mag-inom sini sang Klinika DTX 500 kag may TC. Kada adlaw-adlaw ini puno sang ginatawag naton nga anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agud nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa aton nga lawas kontra sa ginatawag naton nga cancer. Mataas man kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang Klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman mga ka-K5 ang isa sa pinaka-alkaline base nga vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton agud nga patyon ang mga naguba nga mga selula sang aton nga lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. So kinanglano naton mga ka-K5 nga i-partner ginaton ang MyTC sa Klinika DTX 500 para nga makabulig ini para sa pag-prevent sang mga balatian sa aton nga lawas, most especially ang cancer. Ilabi na gid ang sarcoma cancer mga ka-K5 nga sos amon isa ang pinaka tumalagsahon nga klase sang cancer sa ato sining lawas, pero amo man ni pinakabudlay bulngon labi na gid kon late stage na mga ka-K5 no. So gani ano pang ginahulat nyo? Mag-inom na kita sang Klinika DTX 500 adlaw-adlaw kag sang MyTC para makalikaw kita sa mga pamalatian sa aton nga lawas. Ang Klinika DTX 500 kag MyTC mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Pwede man nyo mabakal sa Shopee kag sa iban pagid nga mga nagkalain-lain nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramiloy diri sa probinsya sang Iloilo. Mayara kamo nga mga balaklan nga mga nagkalailain nga mga inang clinic mga ka-K5 sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ara na pahamtang sa Pasay City sa may Salvacion Street, Barangay Poblacion, Corner Ipanes, Pasay City. Diraman sa may Banwas sang Kalinog ara sa Cosmart, sa Banwas sang Kalinog atubang Macdo. Dira sa Banwas sa Miagaw ara sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, Banwas sang Miagaw. Mga ka-K5 lapitan na sa merkado publiko. And of course, diri sa syudad sang Iloilo diri kamo makabakal sang Klinika DTX 500 kag MyTC sa may dalan sang Ilopes, kilid sang Robinson's Haro, to be exact aragi sa tupad mga ka-K5 sang St. Robert's International Schools mga ka-K5. Ano pa ginahulat nyo? Sa ato sini nga mga pinalanggang nga mga tagpanamati. Likaw kita sa mga pamalatian, gusto mo nga magpabilin nga hoben ang lawas. Samtang naga-edad kita, ang aton nga lawas siya pabilin nga hoben mga ka-K5. Klinika DTX 500 kag MyTC aton pagaimnon adlaw-adlaw. Aton nga oras alas 10:02. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon.
sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bagong paglaong. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magkapadalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Pabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero K5 News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakabor kita sa 13 minutos na kaligad sa alas 10. Sa ato sila nga pagpangalagad this time sa iluhan naton anay ang latest weather report nagikan sa aton nga lokal pag-asa. Kamusta untang sitwasyon? Sige nga tulo-tulo sa ulan kagay inahalin sang aga hasta maghapon, no. Igo sa maguntat siya do. Mga serum na siya naghapon sa untat. Subong araw naman nagbalik-balik naman, no. Yan ang latest ini, ha. Very check naton mga ka-K5 ang latest naton nga weather report.
sa ato sining local pag-asa, ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Kon pag-asa mga ka-K5, may kaluwig-lawig gali ka inang meaning, you know, ang pag-asa, no? Very dali lang ha, kay ginangan naton. Ginahulat-hulat naton mga ka-K5 ang balita kag information nagikan sa ato sining pag-asa, gina-contact naton karon. Ang latest weather report nagikan sa ato sining local pag-asa sa sining mga tinion. May gabi lang sa tanan-tanan naton nga mga followers sa ato sining nga Pasig City, K5 News FM Pasig City. Good evening sa kay K5 Idmar Likinya, mayong gabi manda sa kay Cherry May Lapating Branya. Good evening kay Mamayit Sapyoda, mayong gabi man. Shout out kay JC Matias. Good evening Sir John, watching from Tagaytay, Alfonso Cavite. Ngayong gabi lang kay Mamayit Sapyoda. Good evening man. Sa kay Ima Hiraw Felicierta. Good evening from Dumalag. Kay Miss Kathy Lim, ni hao Mr. John, hope everything is fine and good. Have you eaten your dinner already? God bless us all. Ba, tuod no? Nalipat ko magpanyapon ba? Sige lang. Anyway, thank you so much sa reminders kay Ma'am Kathy Lim. Balik kontak mo karon nato sining mga followers, daligid lang. Ari karon mga ka-K5 ato sining mga balita kay information nagikan na sa local pag-asa. Ug kita sa kay Engineer Rolly Cuenca. Engineer Rolly Cuenca, live ka karon sa K5 News FM Iloilo, si K5 John Kapulot. Good evening, Engineer. Yes sir, mayong gabi sir no, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Manaton latest weather update sa subong adlaw, January 8, year 2025. Sa karon shared line na nag-epekto sa eastern section sa Southern Luzon, Visayas, kag northeast monsoon or amihan na nag-epekto sa northern kag central Luzon. Dili sa aton sa western Visayas no, ektaron gid naton ng magalumon ang kalangitan. May mga lapta-lapta kita nga mga pagulanulan, pagpangilat pa nag-uob to sining share line. Kasarangan tugtog sa mabasugatan hangin gikan amihan na sidangan. Pag magadalain sila sa kasarangan tugtog sa mabalod yung mga pagbalod sa aton kadagatan. Para sa aton forecast range of temperature, yara kita sa 24 to 31 degrees Celsius. Aton adlaw, nagtunod alas 5:42, kag magabot laki ni siya alas 6:11 buwas sa aga. Kagaman natin latest for the update, Lindy Silly the Pag-asa, Rolly Cuenca. Thank you so much, Engineer Rolly Cuenca. Good evening. Yes sir, thank you kag mayang gabi. K5 News FM, Hampion Report. Share line mga ka-K5 sang southwest monsoon ang nag-epekto diri sa aton sa may western Visayas. Rason sang magulugalumon nga tiyempo, pagtulo-tulo sang ulan. Mga ka-K5 kay may mga gamay-gamay nga mga pagpangilat kag pagpanaguob. Tuga ini sang southwest monsoon mga ka-K5 diri sa aton sining local pag-asa. So sa sining mga tinion, halin kita sa pag-asa. Amo ning sitwasyon medyo tulo-tulo ang ulan. Bangod sini sang epekto mga ka-K5 sang shear line sang southwest monsoon. Dere check naton mga ka-K5 ang sitwasyon sa palibot sa syudad be. Kamusta na to samtang matamat na nagob ang kagabihon subong. Abustahon naton ang palibot sang syudad sang Iloilo sa sining mga tiniyon. Wait ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Yado, standby! K5 News FM, Hampion Report. Ihado, mayang gabi. Nanino, mayang gabi. Oo, kaya kamusta ka da? Okay lang manino ya. Yo, Nagalibot-libot kita. Pero amon sa Japon ka tugnaw, kalinong, do kanami naman kupo-kupo maninoy. Do kanami ikwan, do kanami itolog. Basta matugnaw ganing chimpo kanami itolog. Itulog lang. Itulog na. Actually, kung while ako pagpukawa, laban absent naman ko subong mo. Kagi ko nga sos, grabe nga tinawaganay sa akon ni K500, dugangan pa nga akon nga cellphone vlog in ko gimbutang ko sa silent mode. Kaya parang hindi ko madisturbo.
Grabe nga tinawaganay sa akon kay 500. Igo ko masabat last yes. Kambal ko siya, lingko musikin lang nala. Kaya namiton yung magtulog mo, labi ko naman daw madiritsuhan ka sang tulog mo. Doon ko namit, kaya magtulog hasta nga kaulihin, hindi ka kadumdum, may programa, kagali. Basta gani nga medyo mabulubog na ang tiyempo. Nami man itulog, hindi ba? Yes, kakipad. Doon ka namin, kaya magtulog. Kag may ginakopan. Bisan way kaso, bisan way ginakuptan. Mga importante, may ginakupan ka nga ulunan, okay na. Yes, at yung mo ginakipad. So, namin natin. Ang ulunan. No, ang akon nga ulunan, abi, mga kuan, mga inang, ang akon nga ulunan, do mga pitok bilog mong. Ang pitok ka bilog ng tatlo ara sa uluhan, ang apat ara sa tiilan. Ang kuan giling duwa ara sa tiilan, ang duwa ginakupkupan, asusah gari nagama kang Maria Ihune siya daw pa daw gina-imagine bulang nga ginakupkupan mo si kuan si inang kuan daw ginakupkupan mo si sinong pinakagwapa sa mga artista man. Gina-imagine mo ginakupkupan mo lang si kuan mong si inang Christine Hermosa. Galing kay subong daw anom na kibilog bata ya mo. Pirmi na sa ginapabuto ni Uyo Soto. Sana no saya pro believe ko ni nga klase sa babae si kuan mong si Christine Hermosa mo abi mo kun nga amo na nagkadamo bata ya pro way galusyang no pertiya pon kagwapa kagkaseksi no. Yes, amo gid kakipad so. Ting abilidad siling ko amo ni sang inasiling ko nga pinakagwapa yang klase sa babae man nga makon mo anom na kabilog bata ya pro sa wala lang. Daw lang kagi bata seksi man gyapon. Nan. Dapat na mo na basta may ginakupan ka mga tagduwa kabilog ulunan, may ginatangdayan ka nga duwa ka ulunan, duwa ka ulunan ginakupan mo, tapos duwa ka ulunan ang tatlo ka ulunan ginatangdayan mo sang ulo mo. Daw pariyo lang gagakop-kop ka sa kay Christine Hermosa. Kamusta kay ang imo may ginakupkupan ka manaw? Ay, siyempre kakipad so. Maglawas sa ulunan. May araman kakipad so. May ginakupkupan ka gidya. Yes, may araman kakipad so. Ay, abi ko na i-deny mo kay madisgrasya gid kay ihada ko. Pusi kay ihada dayon. Ate, sige sa mga wala sang ginakupkupan, dati amo nang imuon nyo. Ulunan lang ka mo na mantinir. Pero kung may ara, ate tuduhin nyo na pag ginahulat nyo. Kupin nyo na todo, tangdayan nyo todo, kag mag-inom sang extend food supplement for men para ka bastante gid. Amuning nami bulong sa tugnaw mong kup-kup agay. Pero kung daw ay kamudasang daw paliwansan, painit-init kamo, tinom kamo sang sang DTX coffee mix. Para makapainit-init kamo. Hindi ba? Yes, kakipad so. So, kamusta ang sitwasyon sa palibot sang syudad, subong? Nagdibot-ibot kita kakipad zone, kag na spatan naton dere. Kay subong nga gabi ang blocking sa mga participating tribes kakipad zone sa kasadyahan sa kabanmahanan kakipad zone. Opening salvo gali buwas, no? Yes, buwas sa hapon kakipad zone. Ate, simplihon malang kuno ang hambal sa aton sining nga taga maskara taga Dinagyang Foundation daw simplihon malang kuno nila ang opening salvo buwas ang kasadyahan festival ta. Yes, kakipad zone. Tapos, damo ni konsumong kakipad zone, naga-blocking dere ang siyam tanan ka mga kakipad zone, siyam ka mga participating tribes. Damo ni kakipad zone na nagpasako ang kaing festival sa Leon, Banaag Festival sa Anilaw, Hawas Festival sa Dumangas, Tawili Festival sa San Rafael, Tangian Festival sa Igbaras, Dinoong Festival sa Kabatwan, Toltugan Festival sa Maasin, Cry of Helicon Festival of New Lucena, Hinirugyaw sa Gidanunay Festival sa Kalinog, kakipad zone.
Daway kay intra ya kuanaw miagaw haw ura no? Yes. Sa Lakayan Yes. Festival kang miagaw do ra Haplo. intra no? Yes, ang salakayan kagang haplo nila ka K5 zone. Wala naka-intra kasi kasubong mga ni sa banwa natin sa K5 zone sa San Joaquin. Ang Oo. Baylukay wala man. Ura man. Ang Leon ta naka intra no? Kay intrang Leon namon. Yes, ang Leon ang namon ni pinarangka. kay 5 Kim. Oh, ang aton niya banwa ka K5 zone yung pinarangka. Nag-intra. Tabi ko na sa kalinog tong imo to hindi galito. Kuan gali ka sa Leon gali ka? Leon, K5 zone. Maninoy sa Leon kita inis kalinog kung basi kung guripaton kita pagkakwas wala. Abi ko na kung may kalinog ka. Daan nga ang kalinog daan to at totong tanan-tanan nga mga kababayan nga daw nauhaw sa unod sang lalaki. Mayara nga dinumugay nga mga babae tungod lang sa lalaki. Mayara nga gakadakpan sa sulod sang lodging house bangod sang lalaki. Tindi timo to. Diya timos Leon kay mayad ng Leon. Yes, of course ginaka kay Carson. Okay. So amo ini ang mga munisipalidad nga maga-intra, no? Sa kasadyahan festival sa Kabanwahanan. Yes, ka K5 zone. O bauteng kabatuan glimintra man tinuom festival. Yes, ang tinuom ka K5 zone amuning ginambal diri sa mga pumuruyo naton yung iba ti tumandok ti Jabal sang Iloilo City. Kaka ano sila doon nagpamangkot sila kay K5 ano yan ni kay gabase sila sa festival nga tinuom ti manok niya kay K5 doon manamit niya kung kanon ginapaminsa nila ano ang performance sang tinuom festival sang Kabatuan kay K5 zone. At ano pa kundi manok nga kuani nga manok nga ginsabawan tinuom nga manok kag ano pa na ganin base may mga itlog sila dai. Manok kag itlog siguro mo na guro ilang nga mga props dai. Yes. ang Hawas Festival naman yati siyempre kuani mga bangros na da Yes, ang Hirinugyaw naman ya. Ano ganing nga lugar ang Hirinugyaw na? Ang Hirinugyaw ka K5 zone. Kalinog? Yes, sa Kalinog ka K5 Sa Kalinog na Hirinugyaw sa Kalinog. At ila na mga binukot na nangipagwao na naman. Mga binukot na hindi gani. Ang ila nga mga babae, blang mga mantas, blang nga dinugmugay tungod lang sa lalaki, blang. Yes, sa K5 zone. Managuro ila pa himuon nga mga props da. Dapat siguro mo naguro himuon na props no ang Hirinugyaw sa festival sa may Kalinog, no? Ang dapat ang inyong mga partisipante, mga uyab nga nagadurumugay bangod sa lalaki. Kay sikat-sikat kamo daw when it comes to kwan ang ano gani niyo ng dumugay. Yes, sa K5 zone. Ando do mga patya ko do mga dalok-dalok kamo sang unod sang lalaki. Joke lang na base bila kung ma-offend aton nga mga pumuluyo sa banwa sang Kalinog. Joke lang na mo na. Para blang sadya lang. Ang Toltugan Festival ni sa din ganin ni Mase, no? Yes, Maasin sa K5 zone. Amo na yung defending champion? Yes, amo na yung defending champion sa K5 zone. Kag daw amo man ni nagdaog sa kwan, no? Hindi gali daw mo ni isang nagdaog do second runner up sa first runner up sa kwan sa Aliwan. Sa Aliwan sa K5 zone. First runner up. Yes, sa K5 zone. Based sa hindi kita magsala. Hindi daw sila ang nag-champion, no? Daw sila ang nag-champion ang Iloilo, ang dinagyang amo ang nagkwan, ang first runner up. Amo nang i-check ta ka K5 zone. Kung anong place kid Basta Manila. nakakuha ni sila sang mga kwanto sang premyo to sa Aliwan Festival sa nagligad nga tuig. Yes, may major award sila sa K5 zone. Area sa sadyahan niya ka K5 zone sa Kabatuanan, champion sila ya. Yes, champion sila. Ang Banaag Festival ni sa Banwasang Anilaw niya, no? Yes, sa K5 zone. Kag ang ang Kaing Festival amo nang lugar naton nga Pinalangga. Yes, ang lugar natong Pinalangga. Nan. Kaya masala-sala da kay base malampusan ka kakaing bla. Kaya po ko sa Kaing ka K5 zone. Kilala ka sang Kaing? Yes, sa K5 zone. Mo nang mga ginasudlan bla sa mga paho,
ginasudlan sang mga kwan, sang mga utan, like for example mga repulyo, mga carrots nang halin sa kwanto sa leon. Yes. Mo nang kaing. So amo ni silang maga-intra sa kwan sa pagahiwaton nga inang ano gani niyo? K5 News FM Inagyan 2025 Special Coverage. Ginaprepara na nato na kay linagumba na ni sa sunod. Pagabot ni sang special coverage na malinagumba na ta. Mga pila sila kabilog nga mga nga mga tribo do mga Siamgid, no? Yes, Siamgid kakipatson. Malawig-lawigid man ni. Oo. Kay ti Siam daan ka mga ka mga tribo ni. So, buwas opening salvo, simple lang kuno katama ang pagahiwaton sini nga opening salvo, buwas. Yes, amo nang siling sang mga opisyali ka sa K5 zone. Kahit yung manapantayan taman sa K5 zone, pantayan man sa ngaton yung mga ating panamati, tingnan awang aton man nga coverage sa opening salvo buwas sa hapon sa K5 zone. Okay, ayos. Yes. Sige, sa K5 zone, pantayan pa sa K5 zone, subong kay may ginakamak. Sa K5 zone din again. Mangaman ka naman? Yes, tapos si Kagina gali sa may Freedom, nagpa-regard si Tita Charm, Tita Karisma. Oo. Kaki-5 John. Nga busy kagit ko no Kaki-5 John. Nagkitaay ka mo? Yes, nagkitaay kami kina ni Tita Charm. Nga si Kaki-5 John. Buhay na sa gapang reply. Busy. Balo kaga house to house na kami subong, busy na. Yes, amo bigan ni Kaki-5 John. Kagina to kami to sa may inang barangay ano ganito ginang barangay ginsulan namon to man basta sari balog mito nga barangay na kadto Barangay Yulo. Barangay Yulo Arroyo. Yes. Barangay ano ganitong isaman, duwa ka barangay itong ilusob namon. Nagkitaay kami to sa imo nga kwan si imo partner to sa kwan nga barangay Kagawad. Hambal ya sa akon niya, regard sila niya, hambal sila niya, regards lang. Kay niya, ako to kagabi, sila niya ang barangay Kagawad nga upod ni K5 Aron ba? Laban-laban, subong upod naman kamoy, no? Nagpahuway sa K5 Aron, kay ginakapo ito siya. Okay, siya ginag-upod sa amon, tabi naglibot sa barangay. Naulan pangadaan, gina? Yes, sa mga sa K5 Zone. Sige Dati subong ang barangay Kagawad nga upod mo. Lain sa K5 Zone. Sige importante may barangay Kagawad. Importante may ginatiid na magkamuda. Sige, pasensya sa aton nga mga tagparamati, sa aton nga mga kauturan nga mga nagalantaw ha. Way kamo sa may makita nga video sa situation report ni K5 Aron kay may ginatiid to sa hindi pwede nga i-live ang video kay may ginatiid to sa subong. Nakita na karon makaprepara na karon nga ginatiid. Intindihan nyo lang anay nga way kami sang video nga live kay ato to sa subong may ginatiid na dasa. Sige. K5 Aron, go ahead. Sige, K5 Zone. Bantayan na, magatimbre kita liwat kung okay na ang ato yung ginatiid sa K5 Zone. Kaya nga sitwasyon, inadunogit sang kaluan sa nga Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C sa ranggigiraga pabaskog sang ato nga immune system. Kaya nagapahilway sa naton nga lawas sa mga posible balatian. Kupod sa patrol ka K5 Zone, si K5 Jason Talaro, nakaraman si K5 Aron Repollo. Para sa Kampiyon na Barita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 no sa PAS. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report, informasyon ng situation report nagikan sa patrol with ka-K5 Aron Lloyd Refollo, nakadala sa aton oras mga ka-K5. 33 minutos na nakaligad sa alas 10. Ang mga balita nyo nabatan ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sa Klinika Distribayo, the antiviral, antibacterial specialist. Mga ka-K5, nag-star ka bala sa balahaon kag matubig nga lugar. Lapinigid ka nagaulan-ulan subong. Nga muning paborito balayan sa mga lamok. Tapos, may ginabatyag ka daw taas imo hilanat. Kaupod ang pagsakit sang ulo.
pagsuka kag pagpananakit sang kalawasan, ay mga naobserbahan ka nga nagatubo nga mga pula nga rase sa imo sini nga kuya kung sa dughan. Alaban-laban ina tanan mga ka-K5 sintomas na ina nga ikaw ang ginigo na sang dingge. So gani kinanglan mo na nga mag-inom sang Clinica D3 Bio. Nga kaya ang Clinica D3 Bio mga ka-K5 isa ini ka superfood supplement na ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho tanan may maayo nga mga natural antimicrobial properties batok sa mga baloy-balatian o labi na gid batok sa mga virus kag sa mga inang mga bakterya. Labi na mga virus, labi na gid ang dengue virus. Ang medium chain triglycerides mga ka-K5 sang nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga halin kag parte sang D3 Bio kinahimo ini sang lawas naton into monoglycerides. Isa na diri ang ginatawag naton mga ka-K5 nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio kinakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga antimicrobial kag natural microbial sa aton sini nga palibot. Ginapanami man mga ka-K5 sang D3 Bio pinaagi sa MCTs o kon medium chain triglyceride. Ang absorpsyon sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ina siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kung ikaw ang ginadinggina. So, ginapanami man sang D3 Bio ang absorpsyon sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impekta na sang dengue. So ano pang ginahulat nyo? Gani mga ka-K5 reminders lang ha. Tinduan na og saran para nga hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Di kawan ang pag-stock sang tubig nga wala sang taklob agud nga hindi mabalayan kag maitlugan sang lamok. Kag labi kag labaw sa tanan mag D3 Bio di superfood supplement para sa layo kita sa dengue. Gani kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Clinica D3 Bio. Ang Clinica D3 Bio mga ka-K5, antiviral, antibacterial specialist. Mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar kag sa tanan man nga mga Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center kag pwede magkamo maka-order sa Shopee. Ang aton nga oras alas 10:36. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimot ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala ba? Tabos ako na... Luha ito, luha ako. Sabi mo yung pasko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na pasko.
Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano
man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantaran Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo, kaya ko kumatim na ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ga Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, Taxi News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Sa liwat, pabalik na diri sa aton nga pagpangaragan mga ka-K5. Oras naton karon nakalabot kita sa 48 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa ato sila nga pagpangaragan mga ka-K5, sa ilo kita sa mga pilana ka mga balita kaga informasyon pero antes na
manamyaw tanay sa ato sining mga followers pagkatapos ano ta K500 ma-disco naman ta. Acknowledgement sa ato sining mga followers, no? Sakay Miss Cathy Lim, sininga ni how Mr. John, hope everything is fine and good. Have you eaten your dinner already? Yes. I ate one Carabao. Grabe ba? Sakay Cheryl May Lapating Branya. Misyo ka K5 Sir John. Okay man, no? I miss you more. Kay Mamayet Sapyo, good evening siling niya. Sa tanan-tanan nga mga nagaupod diri sa ato siling nga pagpangaragad. Sakay Nadilin Xiaotong, mayong gabi man. Sakay Maricel Baloro Casiple, mayong gabi man. Kag sakay AJ Lacorte. Good evening Idol John Kapulot, kamusta lagaw-lagaw tada sa mga barangay Sherwin na taa. Why gid hindi ko magsali. Balo ka na gid nga may mga balo ka naman mga amon nga daan subong budlay magsalig. Sakay Iyas Asil Bonda, good evening man. Mary Jane Milanday Dimit. Good evening. Sakay Marborka, good evening. Sakay Banks PSG, mayang gabi man. Kay Iyas Asil Bonda, salamat sa pag-appreciate sa amon nga mga manunodlo ka K5 John. Yes, so tuod ginaya. Kunya din yan. Wala sang pinakapalangga kuya nga mga kakipab yang mga manunudlo mong man nga K500 utang ko gini kabalaslan yang mga manunudlo. Utang ko sa mga nga kabalaslan sa mga manunudlo. Kung nga kabalo ako magsulat, kag kabalo ko magbasa. So hindi bla K500. Ikaw, way kagapasalamat sa maestra mo ha, kag maestro, hindi bla. Hindi tungod sa ila, hindi ta kabalo magbasa, hindi kabalo magsulat. Hindi kita kabalo mag-solve sang 1+1. Diba? Sa ibang pagidirato sa mga followers, sakay Dod sa inang Farilyon, ya amogid idol, halos tanan. Si GL Ligada, Sir John, nag-PM ako sa page sa Dumangas ni. Okay. Anong hindi ko mabukid. Karon na nakaroon sa nga to sining mga admin sa sa page na to, no, sa K5 News FM Iloilo 88.7. Gapamati magkuno si Ma'am Joy Suarez sa kay Seniki Kiay Estrada, kay Jacob Smith, Enrico Ramos, sa kay JC Miguel, Aaron Nahani or Nahini, Sir Derek, good evening man. Thank you gid. Nga nagapamati while nagatravel pabalik sa Iloilo, halin sa kay DJ Macho Kulit. Ano na namin siguro niya nga pagtawag siya parang tamisa chocolate. Para tamis. Mayang gabi pagit siya na pailiban nga mga followers naton diri subon sa kay Helen M. Girhim. Mayang gabi Sir John. Siling niya idol. Okay, konting kimbot na lang, number 1 ka na. Hindi gid kasaler ang kampanya kahari kag order sa kabarangayan nga ziruhon ka. Pusta ko ang bato ko sa kidney. Kay matabo nga kun matabo nga mapirdi or masiro kanila. Ha ha ha. Aba. Dili panghakatang-kata si inang boy utang kay. Ini gani si boy ano gani pano siya man. Si boy persona non grata. Basi madisgrasyata. Grabe na sa nga daan nga magwaslik puder. Binyo lang nga. Sa kay Reynan Garaldada, good evening. Kakay 5 John, idol. Thank you for watching.
Sakay Haruda Conrad, mayong gabi idol. Mayong gabi idol. Capsat OWT idol. Ano yung buto silingon man? Kay Ariel Brillo, good evening man. Jovito Coronado, mayong gabi idol. Shout Tali Hogtamyaw. Kay Matias Nonoy G. Warren kag sa Sifani. Kay Nomdi Nosig, sugod na pangampanya kay 5 John. Kita ta kamo sa Vilya. Oh, why pa man na. Galibot-libot lang, galagaw-lagaw. Mo naman nga kinanglan nga maglagaw-lagaw bisan why pa kampanya. Kay Helen M. Girhim, ako gani 14 na bata ko, 6 man gyapon. Amoged. Kay Cristabel Gamilong. Good evening idol, supporter mo ni sa Barangay Bitoon, Haro. May gabi na sa mga taga Barangay Bitoon, Haro. Sa kay Richel Rojo, good evening man. Binji Astorias, good evening. Hilin M. Girhim, niya first runner up lang sila niya ang tultugan sa Aliwan, Sir John. Okay, first runner up lang ali sila. Ang champion ng kwanong diri ang Iloilo City. Sa kay Emma Castro Kabilan, good evening man. Jojo Sidano, good evening. Ging Panagiton, Rigboy Tubalor Tamayor, good evening idol, watching from Pasay City. Hindi ko katulog kung hindi ko kapamati si Imo. Bao, ginhimo mo na nga kwan, nga sleeping pills ang programa ta. Sa kay Novian Bahadida, good evening idol John. Ano ginatiid ni Sir Aaron? Tikling. Sobra pa sa tikling, laban-laban isda na. Nang isda nga dako bla. Amo na ginatiid niya. O gani standby ka mo kay dugay makuan gina siya, madakpan gina sa sang si Od ni K5 Aaron karon. Ayo sa kay Bernard Cagod Lastimoso da, good evening man. Sa kay Gia May, good evening. Ryan B. Pacardo, good evening idol John Capulot, shout out lang sa Pacardo family. Ilabi na sa kay Ryan Pacardo Don sang Barangay Don Esteban. Kay inang Novian Bahadi da Cordoba, si K5 EJ Cordoba, may gabi bari sa gina. Ang mga kuan mo, ang mga radyo mo ipreparar kay mo damog ka pangayo radyo dio. Tawin na. Okay, ga pangayo sila. Okay, 5 John, sige lang kada kawakal nga wakal de, way mataga saot, ano na lang ni, mapahimunong na lang tani, bagay garagay. Masakit man. Saot kilang na. Wala, sige kuwari na, may exercise ta. Yung ginatuyo makwe, papagsikun talawas na bla. Ride! Ari na ang Turag Soy by Hazel Mayer. 5! Kung alin ang pang nag-abot ang mga
Daw ido nga nagapanggaris ba? Wala, sige. Te, kamusta? Daw nadula-dula yung mga gamay akong tuyo ah. Okay, 5 Andre, mo ano mo man? Okay, sige. Mga kaki-5 sa ato sila nga pangalagad. Balikay kita dugay-dugay sa iban pa nga mga balita na kay information halin sa iban pa naton nga mga kaki-5 patrol reporter. Kag sa iban pa nato sila nga mga tag para mati. Oy, mga nagisalaot be. Inang si Kwan, si Nanya, good evening Sir John, kita ay nakita. Uy, nagkakita ay na kami kuno. Si Kent Modina, ato bala sa Robinson Haro, kay ano naman, Jam Baranda. Si Jam Baranda. Jam Baranda kung Jam Barunda. Okay. Sa Kaibiya Singguan Sonon, watching from Bunta Talaharo, Iloilo. Sa kay Judy Inak, thank you for watching. And sa kay Bia Singguan Sonon. Good evening, idol, watching from Bunta Talaharo. Okay? So, sa ato sila nga pagpangalagad mga K5, ang mga balita kag informasyon nga inyong mabatian karon dugay diri sa ato sila nga pagpangalagad. Builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang inang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, mga K5. Kung gusto nyo nga magpabilin nga bako ninyo sila nga immune system, magabalawig inyo sila nga resistensya sa lawas para magpabilin nga resistensyado ang atong lawas. Hindi hapos matapikan sa balatian, madula ang mga pila ka mga problema naton. Iban nga mga problema katulad labi sang dysmenorrhea, kababainhan naton nga pananakit. K5 ang puson sa tion sa magabot ila sila nga mga pamulanon. Kauturan naton nga mga inang may mga problema sa mga insomnia, hindi makatulog kag iban pagida nga mga klase sa mga baratian. Parinaw pag ilinom na kamo sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Kabulig ini para sa malawig nga pagresistensya sang lawas naton ka malawig nga immune system naton. Para nga kita ang mabudlay nga matapikan sang baratian ato sining antibodies nga magabakod kontra sa mga pamaratian nga sulod sa ato sining lawas. Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Baklan ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Pag sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Para kung daw kondisyon na lawas nyo. Kaga nagapulaw-pulaw kamo subong nga gabi. Na tamad na kamo magtulog, kaga daw may mga trabaho kamo. O para sa makauturan nga mga hilig, magpangape, hindi mabuhi kung wala kape. O ari na, pag inom na kamo sa Klinika DTX Coffee Mix, nagakafe ka na, nagadetox ka pa. Mayari ini siya mga K5 nga ampalaya extract powder, may chia seeds extract powder, kag di sugar cane extract powder. Mga K5 nagabulig ini para sa pag-detox ng aton nga lawas, nagabulig para pampahuben. Ang aton lang nga edad nagatigulang prong lawas ta nagahuben gyapon kay mga bangod sang pag-detox. Hindi ka na-detoxify ang ato sining lawas kung nagainom kita sang Klinika DTX Coffee Mix. Mga K5, lalabot sina, hindi sa acidic rason nga kung makainom kita sini healthy nga coffee ang mainom naton. Kag ang kape mga K5 nga wala problema kag wala isyo sa diabetes. Kung ikaw ang mag-inom sini mga K5. Klinika DTX Coffee Mix. Nagakape ka na, naga-detox ka pa. Ang aton nga oras, alas 11:07. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
pangarap unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababating. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. Top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we occurred in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this, we come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We ever get this far? We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 18 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa sining nga mga tineon mga ka-K5, balikan na nato na mga pirana ka mga balita kag information halin sa iba naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Now naton check ang mga detalye na sa mabalita nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Ripoyo. Ayong gabi lang gali sa kay Samsam. Sa kay Samsam da, good evening man. Monitor diri sa ato sini nga pagpangaragad mo sa espesyalist sa ato sini nga K5 News FM 88.7 Iloilo nga Facebook page. Ari na karon sa piyak nga linya. Karana wala pa, way pa. Ang mga balita inyo batan ang builog man nga ginadulong na sa inyo mga ka-K5 sang Clinica
extend food supplement for men. Para ni sa mga kalalakinhan nga daw nagamatamat na paloy-paloy si Manod. Para nga magbaskog. Magbaskog ang tuhod, magbaskog ang inyong kargada. Mga kakifay. Mag-inom na kamo sang extend food supplement for men. Kay ang extend food supplement for men, may-ari ini nga makakagklabuwas ka nga nagabulig ini para sa pagpabakod sang aton nga resistensya, ilabi nigid sa ato sini nga stamina. Most especially nagapanami ini mga kaki-5 sang sirkulasyon sang aton nga dugo. So kung nami ang sirkulasyon sang aton nga dugo, mga kaki-5, amo ini ang amo ini ang nagapanami sang function sang ato sini mga kaugatan, ilabi nigid sa ato sini nga mga mayor nga ugat. Ang inang extend food supplement for men. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati sa aton makauturan, di pagkalipati ha. Para nga gusto nyo nga magbalik na ang kainit sang balatyagon kag magbalik ang pagpalanggaanay kag paghigugmaanay ni Mr. kag ni Mrs. Mag-inom na kamo sang extend food supplement for men. Aton nga oras mga ka-K5, nakalabot kita sa 20 minutos na, nakaligad sa alas 11. This time sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kang information nagikan sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. Una-una to ang mga balita nagikan sa Iloilo City Hall, city government ginton over ang 3 taran ka mga bag-o kuno nga mga patrol car sa pulis kag 80 taran ka mga assault rifle nga ginbakal sang Iloilo City government para sa Iloilo City Police Office mga K5 kon ICPO. Grabe may mga may mga 80 kabilog ng mga assault rifle ang pang turnover na sa ato sining mga kapulisan sa Iloilo City Police Office. Yari na mga detalye sa mga balita upod kita sa patrol. Upod gali sa ato sining inang City Hall Connection. Upod kita kay K5 Jenny Kauyuna. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 June, gin-turnover na sa Iloilo City Government ang mga 3 ka bag-o nga patrol cars kaga 80 ka mga assault rifles sa Iloilo City Police Office. Matandaan kay K5 June nga nag-request sa 16 ka mga patrol cars ang ICPO para sa mga bag-o nga police stations nga ginapahamtang sa syudad. Ginpahayag ni ICPO Director Police Colonel Kim Legada kay K5 June nga dako ang manginbulig sini sa pagpabilin sang kalinong kagkatahoy sa syudad dalaman ang pagpabaskog sang kampanya batok illegal nga droga. Nahibaluan man kay 5 June nga ihatag sa Police Station 8, 9 kag 10 ang mga bago nga patrol cars. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. 3 ka mga patrol car ang turnover kag 80 kabilog nga mga assault rifle. Grabe tayadan mayor mongga. Uyapa niya po sila muna tapos ginatayada. Naka-trigger in pa. Di ka damo man sa mga retired police na nga mga executive assistant ni Mayor Jerry Triñas mo. Wagin la pagtudloin wagin na wagin nila pag itudloe ang mayor mag-uyat ka bala sa pusil mayor. Sa ginatawag na to nga gun safety. Way guro kagis mayor gun safety seminaray. Laban-laban way gid Basi ka bakalang gani guro na ya pusil ya direktahanay na way nakaagis ang gun safety seminar kay mati siyempre mayor ka. Pero kung nakaagi ka sa ginatawag mga K5 nga gun safety seminar, bisan ano man da consider dapat i-consider nimo nga ang imong ginauyatan nga pusil is loaded by bullet. Hindi ba? Bisan ano pa na, bisan way pa na sang magazine, bisan way pa na sang bala.
Sanway pa na sa magazine. Basta gani maguyat ka sang pusil, hindi ni mo ini pag-itaya sa kasino nga tawo. O hindi gani, dapat naka-trigger out kagid sina basta nga way ka nagatiro. Like for example, ginataya mo lang, gina-dry fire mo lang. Wala nagakaulugan nga imo kamot mga ka-K5. Ara gid na mga ka-K5, magpa-picture ka. Ara ina ang trigger mo nakasulod sa ang imo sinakamot naka-trigger in. Kaya mo ina ang pinaka-basic nga gun safety mga ka-K5. Mayor trenya sa kamot siya tuto sa kwano sa trigger ga sulod kami. Mga ka-K5 sos Maria ano pa kundi damo sa mga nagkuha naman to. Damo naman nag-comment, damo naman gambal nga mayor naman way kaka seminar sa gun safety. Ti may mubla na nga damo man sa mga retired police na nga ara da siya subong nga ginimo yung mga executive assistant, hindi bla? Uy, sa may nagtudlo siya nga. Mayor, maguyat ka sang pusil, mayor, para safety. Kamot mo, trigger out, ha? Mga ka-K5. Oras naton karon. Nakalaborita sa 25 minutos na kaligad sa alas 11. Sa ilo kita sa iban pa nga mga balita kag information. Sa iluhan naman nato na mga balita nagikan kay K5 Alex Escalante. Nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Pining salbo kuno sang kasadyahan sa kabanuhanan buwas nga adlaw mangin simple lang. Sono sa aton nga Iloilo Provincial Capital ay ang kwan gali ni ang kasadyahan sa kabanuhanan. Ang nagauyat gali sinisubong amo ang Provincial Capital mga ka-K5 no sang nagahimo sini kag ang bali ang nagakwan sini iya nagahandol sang sini nga kahiwatan amo ang aton nga probinsya mga ka-K5. At isimplihon lang kuno Kaya very check na to na mga detalye sa mga balita upod kita sa kay ka-K5 Alex Escalante. K5 Alex sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Simple lang apang manami ang preparasyon sang Iloilo Provincial Government para sa kasadyahan sa kabanwahanan opening salvo buwas nga adlaw. Ini ang ginpahayag ni Attorney Rene Coy Valencia, ang Human Resource Officer sang Iloilo Provincial Capital, nga muman ang in charge sa mga preparasyon sa nasambit nga kahiwatan. Suno sa abogado, suguran ang opening salvo buwas nga adlaw paagi sa hiwaton nga misa kag pagasunda naman ini sang programa nga hiwaton sa Iloilo Freedom Grandstand. Dugang pa niya, lauma naman ang pagsirado sang mga dalan kag of course no ang pagpasundayag sang siyam ka mga festival tribes sa duha ka mga judging areas nga among Freedom Grandstand kag sa tubang sang Casa Real de Iloilo. Siraduhan ang mga dalanon sang Muelle Lune, JM Basa kag Esnart. Mayara naman sa ginapreparar suno sa abogado nga after party matapos ang pasundayag nga hiwato naman sa Iloilo Provincial Capital Complex sa diin. Imbitado ang tanan nga mga alkalde sa probinsya sang Iloilo. Ginaekspektar naman ang sang lokal nga panguluhan nga madamo sa mga pumuluyo nga magalantaw sa nasambit nga kahiwatan. Madumduman nga lakip sa mga tribo nga nagpasakop sa kasadyahan sa kabanuhanan amo ang Banaag Festival sang Anilaw, Kaing Festival sang Leon, Tawili Festival sang San Rafael, Hinerugyaw Suginadunay Festival sang Kalinog, Tinuom Festival sang Kabatuan, Cry of Helicon Festival sang New Lucena, Tangyan Festival sang Igbaras, Hawas Festival sang Dumangas, kag Tultugan Festival sang Maasin. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agad makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang balita kay impormasyon ti subong naga-blocking subong ang mga kabataan dira sa may Freedom Grandstand kag sa iban pagid nga mga inang ginakabig nga amo ini ang mga lugar sa diin kinahimo nga mga judging area halin sa Freedom Grandstand as judging area number 1
sa Provincial Capitol as judging area number 2. Dira sa may Quezon Ledesma, judging area number 3. And dira mga kaki-5 sa may Maria Clara area. Amo ina dira ang judging area number 4. So apat lang tanan ka mga judging area subong ang ginapahamtang sa ato sining nga syudad sang Dinagyang Foundation para nga amo ini ang kasaran sa ato sining nga mga pumuluyo nga mga manuglantaw. Pero subong ang latest nga balita nga daw ang ticket subong na sold out na. May mga friends pa ako gani nga halin to sa abroad nga naga-message sa akon sila nga timayara pa da yabi na sa may Freedom Grandstand kabakal pa kita ticket da bati sold out yung mga ticket kuno subong gaway ka na sang baklan subong sang ticket mga ka-K5 mas especially dira sa may area sang Freedom Grandstand mga ka-K5 so daw sold out ng tanan-tanan nga mga kuan nga mga ticket at sa mga gusto maglantaw lakat-lakat ka mo kili dalan na kay total samtang galakat sa daya kili sandalan na nagasaot pa man nga to sining nga mga tribo mga ka-K5 diri sa aton paghiwaton nga Dinagyang Festival subong ang mga kabataan naga-blocking subong dira sa mga area sa diin amo ni ginapahamtangan sa aton sining nga mga judging area mga ka-K5 report kay informasyon to sa may din nga dapit nga dalan ni nga way gapon way makakas ang mga kwano may mga barrier silang yung pamutang sa nga dalan nga muna di mga ka-K5 ang ginablockingan karon sa ato sila mga kabataan no nagalalain mga kabataan to kay sa subong ay ginaba kuan kay hibat sa nga blocking mga kabataan may mga barrier piyas to nga dalan no sige lang, importante, safe ang ato sila may kabataan na hindi likawin nyo lang ng mga barrier nga lagko. Ano manabi kay aton nga syudad subong do ang nagahead karon sang team tiaro do sadok bulayog. Bulayog ang bulayog ang iya sining pagpalakat Saya ti hindi siya bulayog. Bla. Sige So sa ato siling nga pagpangalagad sa ato nga pagpanublik may komersyal patan bilin kay 500 no. Okay? So pagbalik naton kuhaon naton na dugang nga mga balita ka information halin sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Pagkatapos sa iban naton siling nga mga komersyal mga ka-K5 Klinika DTX Coffee Mix amo ni sa mga ka-K5 ang dihamak nga inang kon nagapamati kamo bala sa K5 News FM. Tapos, way kamo gahalin-halin, way kamo gasaylo-saylo, sige lang steady, pulso yung pagpamati. Alaban-laban, basi madakpan kamo sa ngaton nga mga manugdakop. Makaangkon kamo sang libre mga ka-K5 nga isa ka box nga DTX Coffee Mix. Sige kinanglan ano pang nahulat nyo. Tutok sa pagpamati sa K5 News FM Iloilo para makaangkon kamo sang libre nga isa ka box nga DTX Coffee Mix. Atong nga oras, alas 11:32. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Wala ka naganap na. Banala? Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ikaw mayor ta? Jit-jit niya, sis. Ang jit-jit man? Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen,
Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ang sakit pa mo. Okay. Naisipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-isip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang ilog. Six lang ang padalaga. Contestant number 2. Nanay ang Katay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka lang alam, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso pa na water sa mga. Aray. Awan. Udang tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikaw ko lang binog. 200! Lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako mo 400! Kau meron? Tutuhan. 500! Lipay mga... Lipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa K5 News FM? Okay. Liwatondang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa lalong. 1, 2, 3, go!
Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. Oo. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito sa Hepre-Purable sa limon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinakano mo, sinunod 500. Mas 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pa-shoot pa! Oh, hindi ka sila dyan, punta na dyan! Dali lang. Babang ulo dapat para wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Logo? Sino maglogo? Si Papa! Ready? Music! Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasama ko na. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang basa sa may 5% siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang. Hindi ka na pag-lamta, puloy na to! Wala na ta! Ano bang gano'n ka dyan? Madamogit nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako si Presidente Nesa, taga-Lumangan Yakaw, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa K5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Milon. Pinigid ako nagabakal sang iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may kisikan DTX Coffee Mix. Dako gid akon pasalamat. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 42 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa sining nga mga tinon sa iluhan nato ng iban pa nga mga balita kag information halin sa iban pa naton nga mga ka-K5 patrol reporters. Yara na ka-standby karon sa piyak nato nga rinya si ka-K5 Aaron Lloyd Ripoyo sa mga detalye na sa mga balita. Puro itaran drug by bus operasyon ng mga balita yaw. Kag follow-up report may kantanan sa shooting incident nagluntad dito sa may Banwas ng Tigbawan. Sa may barangay tingnan nito sa may area mga barangay Barok sa Banwas ng Tigbawan, probinsya sang Iloilo. Yan ang mga detalye sa mga balita upang kita sa Patrol with K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, ang balita natin ng update sa shooting incident may illegal investigation kalingkanda ya Bansol ya K5 John. Nagluntad din
incident alas 8:30 sa Barangay dito. Sa rin ang biktima mo si Nestor Tempo, 38 anyos. Kagang suspect na kilala mo si Rocky Doroy. Legal ang pangidaron. Samtang, based sa initial investigation, K5 zone, nga una ni nagkumprontahan ay si alias Kyotne, K5 zone, kag si Nestor, no? Samtang si Kyotne, ang nag-standby sa Changi, kag si Nilo, si K5 zone, ang suspect na si Rocky Doroy K5 zone, sila niyong magpayaw. Nagainom sila K5 zone sa Changi. Tungod ang suspect ng K5 zone, nagahulat sa iyang anak, agod nga magpuli. Pero, nag-abot ni si K5 zone, ang biktima, si Nestor Tempo, nagkumprontahan na sila ni Kyot K5 zone. Karon pagka-kumprontahan na nila, yun pacify ini ni isang suspect K5 zone, kagin nag-pacify, naggalakat ang ining biktima, ang uli kunong sa ilang kabalay. Karon, dulong man ni Rocky Doroy, ang iyang bayaw nga siya Dias Kyot, no? Kag K5 zone. Dito lang sa Denbig, lang. Okay. Dalang ganda ka. Sila tumitig. Okay. Dali gila nga kay ga-report ni si K5 aron subong may ginakamang ni sa mong. Intindihan ta gina, no? So dali gilang sa aton nga mga pinalanggang nga mga tagparmate kay ang komunikasyon aton ginaplastaran aton karon. Kay may ginakamang subong si K5 aron samtang ga-report, no? So dali gilang sa aton nga mga tagparmate ha. Isindihan yung gidanay nga na-interrupt ang report ni K5 aron, ha? Ay atot sa gaupod sa subong sa mga manugkamang man nga mga pulis. Standby dali lang sa ato sining mga pinalangga nga mga tagpermate kay kon pananglitan nga madiretso to. Laban-laban may drug by supervision naman ikag wala labot sina may mga pila ka mga inang mga balita kag informasyon karon. Ang damo-damo ni balita mo mga puro tanan halos kilabanan ni mga drug bypass operation ang mga balita may shooting incident pagido. Ang gina-follow up karon ato sini nga patrol dito sa may area sang Banwa sang Tigbawan mga K5, no. So pasensya gid hulat-hulaton tanay nga makabalik ang linyada karon ni K5 Aaron Lloyd Ripoyo sa mga follow up. Pero antes na, no? Naon tanan yung balita nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan mga K5 sa sining report nga ang Iloilo Provincial Police Office nagapanawagan sang bulig sang publiko agod nga gilayon nga makita si dismissed police officer Leyman Uchinta nga ginakabig notorious nga klase sang hold upper. Hold upper na Bausos Maria Yunes, na-dismiss ni sa pagkapulis bangod sa illegal drugs man. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Kim Kaluyo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June nagapanawagan ang Iloilo Police Provincial Office o IPPO sa bulig sang publiko agud madasig nga makita si dismissed Police Officer 1 o PO1 Lyman 80 nga may sampaw-sampaw nga kaso kag may pending nga warrant of arrest. Ini kasunod nga siya ang ginatudlo nga leader sang pagpang-hold up sa mga empleyado sang isa ka soft drinks company sa Pilar Capiz sang Enero 5 kag iban pa nga mga robbery incidents sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang K5 News FM kay Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang IPPO, iya ginpahayag nga kung may makakita diri kag may ihibalo sa iya lokasyon, makigangot gid lamang sa pinakamalapit nga police station. Dugang pa mahimo iniliwat nga makapangbiktima rason nga padayon ang hot pursuit operation sang IPPO kag Capiz Police Provincial Office o kon CPPO sa nasambit nga dismissed police officer. Kagini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report.
Ay ba siga pamati da sila iman 80 blang pulis nga ning notorious nga holdaper no. Ay pagkuan ka na lang daan. Pag surrender ka na lang daan kay basi bala kon hindi ka mag-surrender kag matimingan kabla sang mga kwan sang mga otoridad naton. Ti bala mo na kung ano ang mga konsekwensya matabo sa imo. Kani kung ako sa imo subong pa lang daan na matamat ka na surrender. Animal klase tao niyo. Nagpulis ang gagu-gaguya kag magpang-hold up po. Okay pa ba, Andre? Nagpulis ka mag-intra sa sindikato. Anyway ka na nagpulis, nagsindikato ka na nga daan. Wabla ko no kahasok klase tao, nag-intra pa ni sa illegal drug. Ay kanami, klase ka mga tao. Nimuning nami nga mga taong pang-busos mo. Ara na si kuan na lang pagit. Dili lang sa aton nga mga tapremig dalagan pa sa subong. Amay gabi na sa kay Jobert Carabuena, good evening. Kag sa mga kuan sa mga grupo da nga mga upod ni K5 Macho Kulit. Amay gabi na sa inyo tanan-tanan. Monitor diri sa ato sila nga pagpangalagad mga K5. So te ano imo on tani kay ginahulat-ulat pa no hulat-ulaton tanay kon ang pagbalik ni K5 Aron no kon sa sining mga tiniyon may ginalagas pa to sila may ginalusob sila tong lugar mga K5 sa diin laban-laban magahiwat sang drug buy bust operation sa subong nga mga tinion mga K5 no so gani sa ato sila nga mga pinalangga nga mga teparamati uron chindihon lang anay nag-report sa gulpi lang nag-strike ang aton nga mga pulis to sa pagpangdakop sang mga drugista mga K5 ulat-ulat ka mo ha kay balikon tang ato sini nga patrol dugay-dugay ina kon makahingabot sa oras ta kay oras ta subungod o lang alang na gido gamay lang tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad mga K5 may gabi lang nagali sa kuana sa tanan nga mga kuana to no nga mga inang mga kauturan nga nagapulaw-pula po sa mga gabi iparibiboy kadis da sa may East Baluarte ga monitor mano sa mga pumuluyo dira sa may barangay kuano sa may barangay Santa Cruz kag barangay Yulo Drive sa may Santa Filominada mayong gabi sa inyo tanan sa may distrito sa Ribalo. Salamat sa pag-akomodar sa mga grupo sang team Sulong Gugma mga K5. Sa ato sining mga kautura ay ginatamya taman kag gina-acknowledge ang ato sining iban pa nga mga followers si Christine Gardusida. Good evening. Ay gabi lang sa kay Julie Alberca Gansya. May gabi Idol John, siling niya to. May gabi man. Kag sino pang iban nga mga followers nga way ta pa mabasa, kag way ta ma-acknowledge, way naman. Okay naman. Ati, sige sa ato siling nga pagpangalagad mga K5. Ang bahanon pampatulog na sa inyo tanan-tanan nato siling nga iga standby ka mo kay base karon na dugay-dugay may live man na karon report ato sila nga patrol bisan way kita ga on air mga K5 no parang maka kita no dulo diretso diri sa ato sila nga pagpangalagad mga K5 no kay abin mo arana pa si Aron naghingagaw pa sabi balikon ta si K5 Aron mga K5 sa sininga mga tinion K5 Aron go ahead. Okay, daligid lang. No? K5 John. Sige, proceed. K5 John, Ara na? Nagaplastar pa diri sa may... Kaplastar pa? Area. Oo. Ginahinay ng tingog ta kay manod pasulod pero ang aton niya kapurisan. Sa isa ini ka operation sa isa ka distrito diri K5 John. Pero piho na, sakam na to? Yes, sa K5 John, sakam na. Sakam na. Nagasigla na. Napusasa na. Okay, Arit. Ito na. Nagadagan kita.
Hinay lang makatasma ka karon. Vlogan kita. Kadasma gani karon. Nakadatan sa diri kay John sa may gaming nga iskinita. Tuna. Oh, piyo na. Oh, dali lang kay kadalagan sige pa. Hinay lang makadasma gani karon na. Nagadagan sa diri upod sa naton nga mga pulis. Kapulisan sa Kifay John sa isa ka drug bypass operation. Okay. Makitaan sa live naton. Ang imo nga Facebook way kagapag-live way pa live. Nag-live ara nag-live kita ka Kifay John. Ara na. O ara na ga-live no gadragan si Kifay Baro no. Ato sao na perti dragan nya TL lang kitao no. Oh, ra. Ya gamay nga iskinita ni ginalusob na subong. Ora na. Oh. Okay. Oh. Dali lang nadula gawang live dali gid lang na wadan guro ni signal. Okay. Oh. Ara na. Oh. So Ara na. Kifay John program nga Ay kinamatay. Oh, babae aton po sure buyer. Pusher buyer ta babae gali. Okay, dali kita nga. Medyo ara na. O, kitao na. Ara na dakpa, no? Isa ka sachet ang ginauyatan sang pusher buyer nga muni ang ginbaligya may posibilidad. Yes. So nagatinan ko lang do kahit bago. Pero importante na ari ko at kaya nga na-store sa police naton sa Iloilo Station 9 si Alias Marjorie si Alias Marjorie ang ginbaybas. Yes. Ano ni siya ng membro sa LGBTQ? Yes. Tingala ko ang police pusher. Tingala ko nga ang police pusher buyer babae kay ang subject kali kuan man babae man. Oh, LGBTQ. Okay, dali lang nga kay utod-utod ang linya ni Kifay Baron. Pero ang video makita nyo mga ka-K5 amo na sang ginakopong daw medyo LGBTQ plus member. Kifay Baron. Okay. Kifay Baron. Utod-utod ang linya. Patyabi Kifay ba ang ring linya ya tapos tawag giliwat no. Kay base ko na daw medyo pigadong iyang linya mga ka-K5 no. Sa sining ginahiwat karon nga drug bypass operation, ara medyo matrutawhay na nga to sining signal sa live. Pero ang sa cellphone ni Kifay ba aron medyo nagaburon. So ara ang subject no. Isa ka membro sa LGBTQ. Proceed Kifay Baron. John, John, ang drug bypass operation niya ginpatigayon sa Police Station 9 sa pagpanguna ni Police Captain Jimil Acosta kag sa mga siyempre sa man sa iyang operatiba. Nagresulta ini sa pagkaresto ni alias Marjorie, 24 anyos, Kifay John. Kag karon adin siya sa paginakop sa kapulisan naton nagahilibion siya no hindi nagpanabon sa iyang tsura sa mga tipanamati naton si alias Marjorie miyembro sa LGBTQA+ kag ni balay kay sumund sa mga ngoy si alias Marjorie sa police na background
nabaklan siyang isa plastic sa say, siyang suspected sa buo, kakikabson. Karon, ang sitwasyon dire, ginasa subong siyang elected barangay official ang police surveyor para sa transparency sa ning operation. Kag after sini, negatibo sa anuman nga kontrabandong pulis, no? Subong man, karon nag-arikisa na siya sa subject, kakikabson. Okay. Kasi Fab Zone, ang mga pahinang ko, kami na rin. Ate, okay. Pagrikisa siya, be, lang taon ta, ang nagrikisa sa iya, kwan man, police woman, ang police pusher buyer. Kag-ari ka kay Fab Zone, na-recover ka kay Fab Zone, ining isa ka coin purse, nga may unod sa 3 ka plastic sa say, tatlo ka hit seal transparent plastic sa say, siyang suspected sa buo. Nakuha, sa din nakuha, dapit? Sa iya bulsa? Sa wallet? Ari ka kay Person ang 2,000 yen. So kung ginapa sex ton sa police, may tabok dahil lang ang imong linya perti ka laway, no? Oo, hindi lang bali mag-steady ka lang bali mag-report, hindi maglibot-libot, tabi maglakat-lakat bla. Steady lang, steady. Okay, ang dula na gid. Okay, Fab Aaron? Steady lang da, hindi na mag signal. Sige, proceed. Go ahead. Sa K5 Zone, ari nag-adjust kita. March, pinadakop sa sala nga paggupot ng illegal yung droga. May kinamatarong kalas pag-ipos at maning sa kang magamit pa bo kung batok sa imo sa biskan diin nga usgado. Kung may kinamatarong ka pagpa sa abogado nga gusto kung wala kay kasang gobyerno sa wala sa bayad ng sindihan mo. May kinamatarong ka sa pagpabulong or pa-examine sa doktor na imo gusto. Kung ikaw wala man sa kasarang kilaang kan sa gobyerno sa libre. K5 John. Okay ang aton niya. Ambal sang aton. Naidlaw naman sila. Sang ano? Sang kanta ko nung K5 John. Ulo lang kaya ni nila. Doon pang patulog na balantis ka magtakok mo sa programa. Di mo mauntat ng programa. Kung pagkantahon mo pa ko. Doho. Fair na gina yan. Sobra-sobra na ginila ya. Kung sila gani may mga kinamatarong ni sila nga magpili sa mga abogado lang nga kung may nakuya kinamatarong sila magpahuway magamon. Tinga gahilibio na sa ano naman ngagaybi na. Ano na to? March? Anong masaling mo March? Kinadakpan ka sa bypass operation ka baligya kang drugs? Ha? Wala ka baligya? Gaano ka lang? Baligya. Ha? Nagagamit ka? Gamit. Ha? Rayman. Luyag mo magsakya kasi idol yun sa silot? Ha? Hindi lang? Ang gagamit ka? March? Rayman. Okay, Pab John? Hindi isa ko na mag-istoryo sa imo. Wala man sa kasabat. Wala man sa kasabat kung nagagamit sa brasang druga, pero tiyan mo na panginwala niya na nagabaligya siya. Pero sa hinsang polis na ton, hindi man manakop kung magdakop sa tao kung wala nag-agis, may yung monitoring, validation sa mga information. Kaya may monitoring sila yung kakipard doon. Siyempre wala labot, sina kapila ka bises na sila tabaklan, antes sila dakpun. Yes, may mga test tabo sa para sa information sa nga taon niya kauturan at ibliman nga magpamersonal ining kapulisan naton kita nawon tang sitwasyon gani siyang arestado ni isa pa hindi man gani nila kakipad John kilala yes ang ilang subject okay karon
K5 John. Gusto na rin din mag mag-review ining subject nga si alias Marjorie K5 John. Siling ni Christine Gardusil niya, ano meaning sang LGBTQA plus, sir? Ang L ni, hindi ba lang L ni Kwan, lesbian, ang G ni gay, ang B ni, ano gani ang B? Ang bisexual. Bisexual, ang letter T ni transgender, ang Q plus A, ano ganing letter Q ni? Ang queer, K5 John. Botchil yun, hindi makuan, hindi maintindihan kung diin sa... Hindi ba mo na? Yes, hindi maintindihan. Tapos ang plus, ang plus A pagid, ano ning A ni? Ang A daw, asexual, K5 John. So, Maria Ihunis, tigira po ni Santisima. Nagdamo, nagigali ni sila. Makarelibog mo na yung problema kay inabalang inang hindi mo maintindihan kung anong pagkatawo mo. Ano na lang niya man. Oh. Sige. Ambal ko na isang namati na sa K5 John. Hindi naman siya kung anong ilang pagkatawo. Importante ko na ito, K5 John niya. Ano ni makusog ang aton kuno nga balbak pa ba? Oy, paimnada sang kuano, sang extend. Ako pala si Kisan John, may nag-comment sa live ta. Oo. I-taken Supremo sa core ay kapila na warningan tig Japon ulo. Agay. Botchilingon may nakakilala siya. Yes, may nakakilala posible sa iya ka K5 John. Kapila na gali warningan, way kapag kuan ga untat. Ilan tawa kundi dugay-dugay ara ka na sa prisuhan. Sige lang ala ni Chimpo ta diri sa ato nga pagpangalaga daw nagabansin ako diyo si DJ Machokulit ga pangulit na diyo. Yes, sige sa K5 John. Bantayan na lang ang dugang pagid nga detalye may kantanan diri sa Barbas Operation. I-post na naton sa K5 John sa Facebook page kag sa mga programa pagid naton karon dugay-dugay mga squadron sa kay K5 Ted Aguero Francia sa K5 John. Sige. Sa K5 John, ini nga flash report nga durong gid sang kalwan sang extend food supplement for men agud nga hindi magluya ang inyong mga kargada agud nga maglimpay si Mrs. o kung sino madang gusto nyo ihambal sa pamatanon, ibimbangon o ibimbang nyo da, mag-inom sa extend food supplement para makapaayaw-ayaw kapalupok, kagrangga sa bagirahan ni Mrs. Paglawas nila ka K5 John, nagapanami pag-isa sa blood circulation para pagbimbang mo, hindi pag-atakihon ang imo korason. Kahit sa may area ka K5 John, ako naman si K5 Aaron Refolio. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Damo patatani sa mga balita, informasyon to nga way pa mabalita ni K5 Aaron. Bantayin nyo lang buwas sa kaagahon no? Sa programa ni K5 Ted Aguero Francia. O ita Chimpo diri sa ato siling nga pagpangalagad sa bilog nga sa ato siling nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka K5 June Aluhado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa Balita.